Bangod sa padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong niwat na ginaduso sa Philippine National Taxi Operators Association ang pagpasaka sang flag down rate sa mga taxi sa 70 pesos. Suno sa presidente sang grupo nga si Bong Suntay, 2021 panila gin-file ang petisyon apang wala gid maaksyonan sa LTFRB. Hindi kaangay sang ibang gasahi isang transport services pareho sang bus, jeep, kag TNVS. Sa karon nagapabilin sa 40 pesos ang flag down rate sa mga taxi. Ang ginaduso nga saka sa flag down rate sa taxi ang tutukan ta sang spotlight sa bungaga. Upod sa presidente sang Association of Taxi Operators in Panay, si Mr. Perfecto Yap. Good morning sir, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning. Good morning sa imong mga televiewers kag tagpalamati. Sir, ano ang panindugan sang atop sa ginaduso sang Pintowa nga 70 pesos nga flag down rate sa taxi? Actually, ang ginaduso sang Philippine National Taxi Operators Association o Pintowa, isa man sa mga lihok nga ginuhubra sa Association of Taxi Operators in Panay through the assistance kag support sa aton acting president sa Pintowa, si Attorney Joseph Bencentco. So somehow ang nga mga petition gin-submit naton as early as March 2022 pa. And ang atong gina-propose, no, o kung gina-propose ang federation is more on provisional lang tani anay. Ay tungod every now and then nagisaka saka panaog. Pero sa subong daw sunod-sunod na gid ang pagtaas ang gatong nga somehow ginaabaga ini sa atong mga drivers kag operators. Sir, pananglitan nga matigayon o kung i-grant na sang LTFRB ining petisyon, ano ang benepisyo ang ginalantaw sang inyo asosasyon nga madalas ini sa inyo nga mga operator kag pati man sa mga driver? Of course, ang makasuportar man sa paggasto sa atong mga driver sa ila gatong, no? Paggatal yung gatong. Tungod sa subong, ang ilang inakita daw halos nagsulod na lang sa gatong considering ang pag-increase is somehow sunod-sunod na gid. Kag sa case ang operators, it would mean, no, kung mayo man ang kita sa atong drivers, kag may dawa-dawa sila, expectedly, wala masyado shortages ang ilang mga remittances. Kag in the process, makasuportar ang aton nga mga kita sa operators sa pagmintinar mayo sa ilang mga salakyan. Sir, hindi ayahan nga maapektuhan sini ang inyo nga pagpamasahero considering nga daw medyo kataas na gid sang 70 pesos nga flag down rate para sa aton nga riding public? Actually, ang gina-evaluate man sa subong sa aton LTFRB, no? Kag kami tanaw man sa kabilugan tungod tama, no, kung magtaas na gid ang flag down, somehow ito affect ang aton pagpasahero, no? Kag in fact ang una namon nga proposal is not even the increase sa flag down rate, but somehow to set aside tani ang excise tax naton kag value added tax. On that case, hindi lang ang transportasyon ang benepisyo, gunti ang kabilugan nga ekonomiya naton tungod somehow ang gatong would affect all other industries. Kaangot sa sining nga petisyon, sir, ano ang mensahe nga gusto mo ipalabot sa publiko? Well, as far as ang petition namon is concerned, nagapangayo kita sa pag-intindi sa aton mga pasahero nga ini ginahimo namon, no, as ng provisional ang assistance sa aton mga drivers. Kaga gina-propose namon nga ini provisional lang tungod pag magnubo, no, somehow it would again be returned back, would be returning back sa original naton nga presyo o flag down rate. Kabay pa sir nga may ara sang win-win solution nga hindi man maapektuhan ang aton nga mga pasahero kag mabuligan ang aton nga mga driver. Sir, thank you gid sa imong oras sa GMA Regional TV Early Edition.
Maraming salamat hindi man na ato mga pasahero. Kaya ang ginahimo sa subong sa mga operators hindi lang sa pagkatag sa atensyon man sa amon nga mga drivers but also sa kabilugan tani. Pero somehow hindi na naton malikawan ini tungod asod-asod na gid ang pagtaas ang gatong nga kinahanglan man matagan alibyo para sa amon mga drivers.